Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Benitez nagpositibo sa COVID-19. Guardia Pinason matapos ginaligar nag-suicide siya ginatrabahoan nga pawn shop. Sa balita nasyonal, kaso nga murder ginpasaka bato kaya na Bucor Chief Bantag kay iban pa angot sa pagpatay kay Percy Lapid. Senator Jinggoy Estrada ginaduso ang Senate inquiry angot sa cholera outbreak sa madamo nga rehiyon sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga gabilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Nobyembre 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning na mga ka-aksyon and good morning sa aton nga mga nagamonitor dito sa Facebook. Good morning sa imo Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon ta, good morning. Yes, please like, follow and share sa aton nga FB Live. Sa aton dira nga mga drivers. Kumusta ka mo? May biyahe ka mo subong adlaw ang mga traditional jeepneys naton? Do hambal ta Action Boy, magatipon sila kuno subong nga adlaw kay plan nila makigsapol kay Mayor Albi. Tigali si Mayor Albi do nag-positive man sa COVID. Oo, so wala na balan kung paano tong ilang plano. Matipon sila so hindi sila na mabiyahe? Guro matipon sila mong. Hindi mo sila pwede kasabakay sa jeep. Di ba? So, matipon sila tapos mas lakyan, mas mabiyahe lang niya. Mo na? The very Tesla. Biyahe lang to. Pero kapon, I don't know, na-obserbahan ko kahapon nga damo man gid siya daw medyo hindi man stranded no kundi nga daw damo sa hero nga naghululat Oo although nga nagabiyahe ang mga modernized jeepney pero daw hindi gid di sufficient para sa mga pasahero kulang gid actually kulang pagid man ang mga units desang modernized jeepney mo next week next week daw may about pag dugang 50 ka units. Kay Kualadis mo 127 subong or 123 mo na ti na may madugang pagid nga 50 no ay Iloilo gani 109 pa lang sila gani kuno 109 pa lang sila damo pa di sa aton subong ang modernized jeepney no so tanawon tani karon pero ang mga eskwelahan ni mga klase niya yes of course may klase na although kahapon nag-declare abi wala online lang ang klase sa ibang mga schools pati ngala ko ang STI nga West Negros, tingala ko nga ako nilablos nga drag eskwela, daw dito mo sa eskwelahan nagaling niya kahapon. Ano nga level ang tuwa? Sabi ko, all levels to siya. Nakuha lang to siya guro balon. Si Linggo gidaw. Kundi kalin, niya sa eskwelahan may klase. Okay, si Linggo. Sige. Kuha lang siya guro balon. Good morning na dira kay Ana Sinoro, kay Dennis Richard Tibor Roma, morning sa imo. Dennis kun kay Nides Pedres Arsiaga. Che Zamora, morning man. Ray Flores Barrioga, Phil Alonsagay, kag Homa Lumena, good morning. Kag kay Jose Mongcal Torilla. Good morning man sa Binalbagan. Sa nang mga tudigan isla ni Teresa Linaha sa kayaw. Wednesday, boss Goro Action Boy, amo to ang balya. Sila ni kumari ko Virgin. Yes. Daw maupod man to kuno si si Grace sabla si Lalaine Grace Ibarra. Maupod man siya. Yes, so kay gusto ka kuno makita. Ay wow. Ngayon man siya nagkadto di para makita ya ko kay di ka kita na kami pirme. Ikaw kuno ang gusto niya nga makita.
Sige. Gusto yung makita ang pareho niya nga ma-beautiful bla. Of course. Because beautiful people flocks together. Ay, dupis-pis. Dupis-pis. Ala. Sige. Si Rhea May Ladio, pakadto na sa eskwelahan siya kuno. Tessie tahalo nga. Esquadra, good morning man. Standby na sa mga balita lokal. Show Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, nagpositibo sa COVID-19 si Bacolod Mayor Albi Benitez. Sa ginpagawa nga official statement, ginpaig sang alkalde nga sa pag-abot sini sa Manila sang Lunas ang aga halin sa iyang official leave. Nagpaidalo mini sa COVID-19 testing para kung tani nga magpagigsapol kaupod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag ini ang nangin positibo. Sunod sa alkalde, nagabatsa gini karon sang mild symptoms. Nagpasiguro ang alkalde nga padayunon sini ang iyang trabaho sa syudad, samtang nagatrabaho sa halin sa Ilabalay. Nagpanumdum si Benito sa mga Bacolod noon nga pirmigid nga maghalong bangod nga pabilin pagyapon ang pamahog sang COVID-19. Pilaso naman ang gwardya matapos ginaligan nag-suicide siya ginatrabahuan nga pawn shop sa Dalan Mabini, Barangay Zone 12, Ciudad San Talisay kahapon Lunes. Interview sa Action Radio kay Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas Jr., hepe sa Talisay City Police Station. Under observation pa sa hospital ang gwardya ginkilala kay Jafet Parelion, 24 anyos na nakaagom naman sa pilas sa ulo. Sulo kay Vargas nagwasa ni siya ng investigasyon nga ginaligar suicide ang natabo bungod sa nakita niya indikasyon nga wala na sa ibang nga tao sa sulod sa pawn shop sa natabo ang insidente. Ginahulat man ni Vargas ang resulta sa examination sa scene of the crime operative sa Consoko sa bala kag armas ni Parelion nga mahimo makapamatuod sang panghitabo. Patay naman ang isa ka soltero sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sang Sitio Buyan, Barangay Tuoy sa siyudad sang Himamaylan sadtong Sabado sang aga, Nobyembre 5. Ang biktima ang kilala kay Joey Valera, 28 anyos, kag residente sang Barangay Bacoyangan, Banwa sang Hinumaan. Sunod kay Police Staff Sergeant Giovanni Grijaldo, traffic investigator sa Himamaylan Component City Police Station, ginamaneho ni Valera ang iya Kawasaki Ninja 400cc nga motorsiklo sang nagluntad ang aksidente. Mahimo nga nalang-alang si Valera sa rough road nga bahin sandalan kag ini ang natumba. Madalong nga pila sa ulo kag likod anang ni Valera nga gintunaan sang iya kamatayon. Nagapanindugan ang Silaya City Police Station nga lehitimo kag wala sang illegal sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Nagligan niya Oktubre 30 sa Zone 5, Barangay Mambulak sa among syudad. Sa among buy-bust operation nadakpan si Jezreel Diaz, 24 anyos, kay isa ka high-value individual. Suro kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ginpaatag na niya pinaagi sa National Television Program sang Philippine National Police nga antes ginpatigayon ang buy-bust operation. Sa interview naman sa Action Radio, ginpahayag ni Daroca nga estilo gid lamang ni Diaz ang paghublas agod mapagwa nga wala siya sang nahimo nga sala. Dugang pa ni Daroca nagpositibo man sa drug test si Diaz kay ini makapamatuod nga siya ang nagagamit sang illegal nga droga. Legitimate operation to ya kag it was an intel driven, meaning na prepared to ya, nakakanda kami sa mga preparatory procedure para ma-consummate namon ang amon nga transaction sa subject. Kabahin sa pagpahayag ni Silay City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Suportado naman kag kumensido si Negros Occidental Police Provincial Office Director Police Colonel Leo Pamitan sa panindugan sa Silay Component City Police Station nga lehitimo ang buy-bust operation sa Barangay Mambulak sa siyudad sa Silay sa Oktubre 30.
Inisapyak sang maramo ang akusasyon kag aligasyon sa mahimata sang subject sang bypass operation nga si Jezreel Diaz. Sa interview kay Pamitan, kaupod ang National Headquarters ng PNP sa Metro Manila, ginpahag ni Pamitan nga wala siya sa may nakita nga sala sa bypass operation sang kapulisan. Sa baylo, iya ginpanginbulahan ang madnilagon nga bypass operation sang mga pulis. Dugang pa ni Pamitan, hindi man pagpasakaan sang kaso ang operating units bangod nga kumpleto man sila sang dokumento, nakasuksok sang body-worn camera, yarang presensya sa mga barangay officials kag katapos sang media. Suno kay Pamitan, pagkatapos sa mag-trending online ang video sang bypass operation, gilayon siya nga nagpadala sang investigador kag nagpatigayon sang investigasyon. Nakita sa apat ka CCTV footage sa nagkalain-lain nga anggulo ang paglabay sa nga biktima tubtob ginsundan siya sa kagintiro sa Daran Araneta, Barangay Tangub, Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Major Jory Puerto, ang hepe sa nga Police Station 8, nakita ang profile sang riding in tandem nga nagtiro kay Jerry Gasendo apang kinahanglanon nilang IT expert agud ma-enhance ang kuha sang CCTV. Nagapati si Puerto nga naghimo sang fake account ang suspect para makakadto ang biktima sa lugar agud mahapos ang plano nga pagpatay sa iya. Nobyembre 2 sang hapon sang gintiro makaapat ka beses sa ulo si Gasendo gamit ang kalibre 45 nga armas luthang nga nagresulta sang iya kamatayon. Dugang pa ni Puerto nagapabilin ang anggulo nga ilegal nga droga sa kamatayon sini. Pilaso naman ang isa ka tapasero matapos ginlabo sang pareho niya nga tapasero sa sitio Baclayan, Barangay Mahalang, Syudad sa Himamayland. Pasado na siya tingtak na sang gabi sa tong Nobyembre 6. Ang biktima ang ikilala kay Geoffrey Bandola, 33 anyos, samtang ang suspetsado ang kilala naman kay Ryan Cortez, legal sa pangidanon kag pareho nga residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Corporal Lionel Tanalgo, investigador sa Himamaylan Component City Police Station, nagalantaw sang video sa cellphone si Bandola upod ang asawa sa nag-abot si Cortez. Wala naman sa naglundan nga komosyon, apang gulpi na lamang ginlabo ni Cortez si Bandola gamit ang binangon. Pila sa likod na angkon ni Bandola kag ginoperahan na sa isa ka ospital diri sa siyudad sang Bacolod. Samtang padayon naman ang hot pursuit operation sa kapulisan batok kay Cortez nga nagpalagyo matapos ang insidente. 75% sa mga krimen sa bulan sa Oktubre sining tuig 2022 sa probinsya sang Negros Occidental ang ginakabig na nga case cleared. Sa datos sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nocpo, may kabilugan nga 321 ka mga krimen ang nagluntad sa probinsya sa sulod sang isa ka bulan. 240 diri ang ginakabig nga case cleared samtang 225 naman ang case solved. Sa karon 81 pa ka mga kaso sa probinsya ang padayon nga ginaimbestigahan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Kaso nga murder, ginpasaka bato kaya na Bucor Chief Bantag, kag iban pang angot sa pagpatay kay Percy Lapid. Santa Senator Jinggoy Estrada, ginaduso ang Senate inquiry angot sa cholera outbreak sa madamong rehiyon sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako nang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na daso, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nung lang ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akon. Siya nagtulong sa akon nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanong Kay Raymond Valenia Gustilo, good morning dira. Binabati ko ang lola ko na taga Singkang Airport kay sa mama Rebecca kag sa bata kag pamilya Liba. From Quezon City kaya pala nagtatagalog siya. Oo, kana sa Quezon City pala. Sige. Allen Lowe Himotea sa Kaliling Kawayan. Tamyan Idris Bacolod iya ang pamilya Gidlayan. Sige, good morning dira sa imo, no? Si Migota One Ball Gallo is also watching. Good morning dira sa imo, Migo. Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Si Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Kag kay Melchor Melos. Chaindring, maing aga man. Erla Vega, Evelyn Ipumuseno from Lower Bikutan, Taguig City. Si Miss Josephine Lacson sa New York, kakaroon ara na sa Florida, kay nag-apostolic mission. Good morning, Dra. Yes. Kamusta? Wala pa siya kabalik sa New York? Wala pa. Kay, sige pa ilang apostolic mission. Greet siya lang iya nga apo nga si Ryan. Baby Roya, kag si anak nga si Rodilyn Lacson. Kag si Mr. Rodolfo Lacson, good morning mandira sa New York. Good morning sa inyo. Sa Florida, nagalis na subong, no? Miss Jinky De Lagdon is also with us. Good morning sa imo, Miss Jinky. Si Lani Villoga Waringon, good morning man. Kay Ating, good morning Ating. Yes, himos good na morning. para peskilahan. Nugay ka, balblang wala klase, kay face-to-face na bala sumong Ating. Para hindi ka malate. Dennis Antonio, good morning man. God is love kuno. Yes. Benjur Florendo. Kag Rolly Yola Ordonio watching live from Isabela. Sa kay Stella Maricelis, good morning dira sa imo. Tugali si Ma'am Luing sa Marzone Hotel sa Aklan. Ay, wow. Bongga Shout si out Ma'am mo sa Luing. Team Bago for winning the Seal of Excellence. Si Dr. M. Sazerudo, Ma'am Helen Antaran, Luela Bermilio, kag Ma'am Alegria Magtang Portal. Okay. National Validation for the Seal of Excellence. Grabe. Ma'am Valencia Mayo, morning madra sa imo, and Dr. Matt Mayo. Okay, kita mo? Si Robert Roma. Araman siya, good morning. Si Jeremy Nigoro, suli yung ngalan. Adenyak or Kanyeda. Good morning, Landra sa imo. Ginag-greet ko lang. Ila papa ko nung aga-drive subong halong from Baby Jerome and Manang Janelle. Halong lang da. Good morning. Si Robert Roma ara sa Isabela. Good morning. Araman si Miss Virgie Legaspi Coloso watching. Good morning sa imo, Miss Virgie.
Si Melver, kag si Chris Robles, good morning man. MJ Kratos, good morning, mga watching. Kag si Miss Jeannie Solgon, Action Boy, ara man siya. Yes, good morning, Jean. Kamusta mga kapahuan tada? Kapahuan tada kag mga kaginamusan. Grabe, ginamusan. Kasi mga ginamusan sa wala nga kanami. Gani, of course, masarap. Kag mga damo pag ginada sa baligya da, aral da sa Valladolid da. Oo. Hapit lang kamo da bala. Hapit lang kamo da sa Bebs Mangustan. Yan, naman ang pakitaan nyo kay, for sure. Mayo si Action Eden kasi na dahil pala hapit. Yes. Kaya very palahapit ang very person. palahapit. Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning, Mandra sa imo. Kag kay Robert Roma. O ito sa taga-barangay Handumanan sa kay sa mga Hutuda bladra. Sa kay Robert Terasco Robert Caraposco Caraballo. Good morning. Good morning dira sa Hutuda sa barangay Handumanan. Kag dira man sa kay Nenita Pahinado bla sa Bago City. Morning dira kay Dr. Ferdinand Mayoga, City Health Officer sa Bago City. Good morning. Si Dr. Maria Laarne Pornan bla. Ana Maria Laarne Pornan. Ano? Nakita na yun sila ni Dr. Mirigen Ortizo bla. Dr. man to. Hamon tong head sa CDRMO. Si Dr. Pornan sa Bago, si Dr. Ortizo, di ba? Sa Des Bacolod, si Dr. Pornan. Para sila doktor, puro sila head sa CDRMO. Sa una, tanay mo natin sila sa City Health Office sa Bago. Kaya dam na sa una si Dr. Pornan mo. Morning da, Doka. Ana Maria Laarne Pornan. Yes. Kay, sino pa? Kay, ara si Sir Rod Simon, Balaction Boy. Good morning lang si mo, Sir Rod. Kay Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning man. Happy Kalinaw. Stay happy. Anong Happy Kalinaw? Happy yung ngalan, tapos Kalinaw yung apelido. Okay. Watching siya. Sige. Good morning dara sa mo, Happy. Stay happy. Sila ng mga ngalan, mga Happy, mga Charity. May amiga kang Charity, di ba? Charity de la Vega. May Hope. May Hope kang amiga, wala? May harap pagid. Hope. Napagid ang mga ngalan ng mga daw. Si Bless. May harap mo ko. Bless? Bless yung ngalan. Man. No? Bawi pa si Jomi. Ara man lang kali mga ngalan. Nga muna ngayon mo, Dore lang. Halagi na question mo. Dapat kag itinini, G. Wala ko na dapat ina-question. Ne, morning na sa imo, ne. Sige, hagi. Di ka dis ni ne, sa? Davao. Davao, no? Okay. Ay, si Mrs. mo nagpa-Davao mo. Sa diin. Basta sa Davao City, siguro Di siya, or ano na nila? Sa ila sa may isa seminar na hospital. Tiyara mas la sa city, gid. City proper, gina sila. Sige lang. Istoryahan ta karan. Sige. Standby sa aton mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpasakahan sang kasong murder sang Philippine National Police kag National Bureau of Investigation ang suspended Bureau of Corrections Chief nga si Gerald Bantag kag iban pa angot sa kaso nga pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid Mabasa. Suno kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, ang kaso napasaka na kag magapadayon na sa case proper kag nagalaw mini nga masulbar na. Si Bantag ang gisuspend sa Oktubre kasunod sa kamatayon sa ginaligar middleman nga si June Villamor nga kilala man bilang si Cristito Villamor Palanya nga ginpatay sa New Bilibid Prison. Si Bantag ang nadalaman sa 160 ka personalidad nga ginakabig persons of interest sa pagpatay kay Mabasa. Una na gintumod sang self-confessed gunman nga si Joel Escorial nga isa ka certain Bantag ang nagmando sa pagpatay. Apang wala naman gin-specify sa kung sino nga Bantag. Apang sa nabaluan si Gerald Bantag ang nagaservice sadto nga Director General sang Bucor. Madumduman si Mabasa nga isa ka hard-hitting radio commentator ang ginpatay sa papauli sila puluyan sa barangay Talon 2 sa Las Piñas City sa tong Oktubre 3. Nagapati ang Department of Justice nga may presensya sa criminal organizations sa sulod sa New Bilibid Prison o NBP. Ini ang ginpagawa ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kadungan sa pag-anunsyo sang ginpasakang kaso nga murder bato kay suspended Bucor Chief Gerald Bantag kay iban pa may kantanan sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Suno kay Remulla kalakip man sa mga indikasyon ang mga nakumpiskar nga mga makahulubog nga ilimnon, illegal nga droga kang mapatalom sa sulod mismo sa nga Bilibid. Nagapati man si Remulla nga may centralized purchasing system kag transaksyon sang kontrabando sa mismo nga prison system. Nag-aalaom naman ang Malacanang nga mahatag ang hustisya sa pamilya sa ginpatay nga broadcaster nga si Percy Lapid kasunod sa pagpasaka sang kaso nga murder bato kay suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag kag iban pa. Suno kay Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Shiloy Garafil nga nakatutok man si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sitwasyon kaya nagalaong nga maserbigid ang hustisya. Sa nabaluan, si Bantag, isa ini sa 160 ka personalidad nga ginakabig nga persons of interest ng kapulisan sa pagpatay kay Lapid nga matud nga ngalan among si Percival Mabasa. Ginaduso naman ni Senator Jinggoy Estrada ang pagpatigayon sang Senate inquiry angot sa makabalaka nga outbreak sang kolera sa madamong rehiyon sa Pilipinas. Ginreport sa Department of Health ang kabilugan nga 3,729 ka kaso sang kolera halin Enero sining nga tuig o kon 282% nga pagsaka ikumparar sa na-record nagligad nga tuig. May 33 ka mga individual ang nagkalamatay sa mga balatian halin sa Enero sa diin ang nag-edad 5 tubtub siyam ka tuig ang tuman nga apektado. Nagapakita sa datos sa DOH nga madamo nga pagsaka sang kaso sang kolera ang record sa Eastern Visayas, Davao Region kag Caraga Region. Una na nga nagpandam ang World Health Organization nga makamamatay ang kolera, inoras lamang nga hindi ini matatapan. Pangunahan naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpanghatag sa mga fertilizer vouchers para sa mga kwalipikado nga manguma nga kabahin sa programa nga padakuon ang kagpapaskugon ang agrikultura sa pungsod. Sa ginpagawa nga Memorandum Order No. 65 sa Department of Agriculture nga ginapamunuan man ni Marcos nasaad sa National Rice Program nga salaon ang mga manguma nga mahatagan sang vouchers para sa urea fertilizers. Suno sa Office of the Press Secretary, ang paggamit sang fertilizer vouchers ang nagatanyag sang alternatibo sa mga manguma nga kulang sa ikasarang sa pagbakal sang nagakaigo ang kadamuon sang urea nga ginarekomendar para sa ila talamnan. Ginpahayag man sang DA nga sa karon manubo ang application sa mga manguma sang urea fertilizer sa ilang mga pananom nga humay.
Nagpanumpa na bilang Undersecretary sa Department of Health si Anay PNP Chief Camilo Cascolan. Nagpanumpa si Cascolan kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere. Madumduman nagligad lang mga bulan sa ginapoint si Cascolan bilang Undersecretary sa DOH. Naging pakamalaot naman sa pila ka personalidad tungod sa kakulang sinis ang medical degree. Action Radio's Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning, Anay, kag happy birthday dira, 64th birthday ni Rodrigo Cañedo. Happy birthday sa imo, amigo, no? Rodrigo Cañedo, ang panamyaw halin sa iya asawa nga si Jonah Medicilo Cañedo. Happy birthday! Happy birthday. Teresa Linakayaw, maray morning dira sa imo. Elmer Lidesma, kag si Colonel Gail. Good morning, man. Ara dira sa, I think, sa Gimaras Gyapon. Gina-greet man ni classmate ko Alegria Magtang Portal. Ang iyang kamagulangan nga bata bala si Julian Portal Odasco. Happy birthday karon nga adlaw man, no? Teacher ni si Julian sa Ramon Torres Dulao Senior High School. Good morning lang. Ma'am, happy birthday na sa imo, Ma'am Julian Portal Odasco. Mga ka-aksyon, inyong mabatian ang aton mga balita diri sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-aksyon Boyd Ran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio!